Adlaw ka na bala maglagaw? May ara ka bala sang bucket list ang lugar nga gusto mo kadtuan? Nagaplano ka bala maglagaw apang wala ka sang budget? Hindi na magkabala ka mga kabandera, kay amon kamo pagadalon sa best packet trip. Perfect gid ini sa mga kabandera naton nga na-stress sa ilatag sa ka mga ulubrahan o kung gusto magpaliwaliwa pagkatapos ang pandemya upod ang ila pamilya o kung mga kaabyanan. Dali na kag aton lagawan ang Binanuan Eco Farm nga nahamtang sa Binanuan sa Banwas ang Igbaras. Sa balor nga 50 pesos, mahimo ka na nga maka-enjoy sa pagtan-aw sang manami nga hurma sang Mount Napulak kag makaswimming ka pa sa ila malabaab nga tubig sa ila swimming pool. Suwak gid sa imo pamilya sa mga importante nga okasyon sa inyo kabuhi. Sa tag sa kalagaw indi gid malipatan ang mga pagkaon nga yara sa ila mga menu. Kaangay na lang sang bilao meal nga patok sa mga turista nga nagabisita diri. Sa barato nga presyo, may ara ka na sang bilao nga may sinuba nga bangros, pork chop, kanon, rabanos kag madamo pa nga combo meal. Mahimo man nga mag-overnight sa ila overnight house nga makaigo ang 15 katawo kag tistingan ang jacuzzi nga ginatawag. O kung camping bala ang imo ginapangita, pwede gid maka-bonfire ka magdala sang imo kaugalingon nga tent agud makit-an ang katahom sang kalangitan. Mahimo ka man nga mag-trekking sa sulod sang 10 ka minutos. Kag may ara man sila nga hanging bridge kag busay nga sigurado imo gid masaksiyan ang matuod-tuod nga katahom sa mga dunang manggad. Kung ikaw naman mahilig sa hot chocolate, ila man ginapabugal ang saboroso kag matuod-tuod nga tsokolate na gikan sa kakao. Sa mga mahilig mag-inom sang malamig, aton man matilawan sa dili lang gid madugay ang ila manamit nga fresh dragon fruit shake. Bagay gid ang ini nga lugar sa mga kabandera naton nga gusto mag-connect sa environment apang mag-disconnect sa social media. Bangod wala sang signal sa sini nga duog. Gani mga kabandera, dali na kag aton masyaran ang Binanuan Eco Farm sa Banwas ang Igbaras. Agud mag-relax, mag-reflect kag mag-enjoy. Kag ini naman ang aton ginlagawan, ini si kabanderang Frey Anona, nagabandera sa matuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, Radyo Bandera.